Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Board of Directors sang Noceco ginapakakas sa karon sang NEA ini matapos na natukiban nga sobra-sobra nga paggasto sa masobra sa 65 million pesos. Pati anay General Manager sa kooperatiba nadalahig man. Base sa audit kag ginhimo sang National Electrification Administration Audit Department sa Negros Occidental Electric Cooperative o Noceco, kumbalin sa August 1, 2019 tubtob April 30, 2023, nakita ng pila ka mga hindi amo nga paggasto sang pondo sang kooperatiba. Base sa statement nga gin-release sang NEA na sa adiri nga una, bangud sobra ini sang ginatugutan sang NEA. Ikaduha, wala ini sang NEA approval. Kag ikatatlo, bisan makapila na ka beses kag gitawag ang atensyon sa Noceco bangod sang audit findings kag wala sa nagakaigo nga board resolution. Giningadlan sang NEA ang 12 tanan ka mga board of directors sa Noceco. Isa diri sa ila napatay na. Nadalahig man sa sini nga audit findings ang anay manager sang kooperatiba nga sanday Jonas Diskaya kag engineer Ray Bustamante. Sunod sa report, naglabot sa masobra 65 million pesos ang gin-grant sang board sa ila mga kaugalingon para sa nagkalain-lain nga mga allowances kag benefits. Masobra sa 20 million pesos naman sa kay General Manager o kung sa kay anay General Manager Diskaya. Kag masobra sa 2 ka milyon ka pesos naman sa kay Engineer Bustamante. Gani ang desisyon ang NEA Board sang Abril 18, 2024 nga ipakakas sa pwesto ang katapos sang board. Disqualification nga liwat ma-reinstate kag ma-employ o kung makakandidato bilang director kag pagdula sang ilang mga benepisyo. Based on the foregoing, the NEA Board of Administrators unanimously approved the NEA ADCOM's recommended penalty of removal on them and are likewise disqualified for reinstatement or re-employment in any electric cooperative to run as candidate for a board of director position in any cooperative, and their monetary benefits are hereby forfeited.